Mayong hapon, yari ang mga nagapangunang balita sa sininga adlaw. Mayor Jerry Trenas ginpasalamatan ang mga opisina nga may dako nga hinimuan sa tion sa pandemya. Ginpangunahan ni Mayor Jerry Trenas ang Praise Awards ukon ang paghatag sang pasidungog sa mga talatapan kag grupo nga may dako nga kontribusyon sa panahon sang pandemya. Ang ini nga mga opisina ang nagpakita sang dedikasyon sa trabaho, ilabi na gid sa pagserbisyo apisan nangin mabudlay ang sitwasyon dala sang COVID-19. Suno kay Mayor Jerry Trenas, mas dalayawon ang mga City Hall employees bangod sa pagbinuligay. Pila sa mga ginatagan award mo ang Iloilo City COVID Team, City Mayor's Office, City Administrator's Office, Office of the Secretary to the Mayor, Administrative Division, Public Information Office, CMO Media Team, Compliance Team, Office of the Building Administrator, Uswag Community Kitchen Team, Uswag Kitchen Patrol Team, Quarantine Facility, Greening and Beautification Division, Jubilee Hall Team, City Health Office, CHO COVID Facilities, Vaccination Team, Health Emergency Team, Uswag Molecular Laboratory, Misting Team, Contact Tracing Team, City Disaster Risk Reduction Management Office, Iloilo City Emergency Responders, Emergency Operations Center Team, City Treasurer's Office, City Budget Office, City Accountant's Office, City Engineer's Office, Public Safety and Transportation Management Office, City Social Welfare and Development Office, Iloilo City Community College, Technical Institute of Iloilo City, Local Economic Enterprise Office, City General Services Office, kag Human Resource Management Office. Magluwas sa mga department kag division sa City Hall, ginkilala man sang syudad ang kaalab ni Albert Christian Longno Senador sang Central Philippine University matapos ini makasulod sa top 10 sang nursing licensure examination. Ginpasindungan man ang Barangay Kalumpang Molo bilang Hall of Famer sa National Lupong Tagapamayapa Incentives Award. Sunod kay Mayor Trenas, nagapakita lamang ini sang abilidad sang mga Ilonggo nga kinahanglan kilalahon. Ang dugang at detalye bantayan karon alas 6 sa gabi sa Level Up Patrol. Ako si Michael Sarate.